Ginatutukan sa karon sang bagong nga liderato ni Attorney Gaudioso Hirasman II, ang officer in charge o OIC Regional Director sang Land Transportation Office sa LTO Region 6, ang pag-distribute sa mga backlog sa plastic card driver's license sa may Western Visayas. Dugang pa ni Hirasman, solve na ang problema sa driver's license bangod may mga supplies na sila para diri. Samtang, ang schedule naman sa pag-claim siri amo ang masunod. Ang backlog sang Abril 1 tubtob Agosto 31 tuig 2023, mahimo maklaim humalin sang Hunyo 19 tuig 2024. Samtang ang Setyembre 1 tubtob Desyembre 31 tuig 2023 nga backlogs ang mahimo maklaim humalin Hulyo 19. Sa piyak nga bahin ang backlogs naman nga covered sang Enero 1 tubtob Marso 31 tuig 2024. Ang mahimo maklaim humalin Agosto 19 kag mahimo naman nga maklaim humalin Setyembre 19 tuig 2024. Ang mga backlogs humalin sang Abril 1 tubtob Hunyo 15 tuig 2024. Nahibaluan niyang iban sa mga license holders, nakaprint pa lamang sa papel ang ila sininga kopya sang lisensya. Isa ka K5, Kim Montaño Kaluyuhag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.